Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:46. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon. Check na to naton sa Provincial Disaster Management Program Division. Balikan talang karon kung alang-alangin. Sige, so far matulutawan man naton sa palibot diri sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Gatagi ti ang init diri sa syudad sa Bacolod bangod nga ti ari na gid man kita sa kuana mainit nga panahon. Summertime, Marso na mga kaaksyon kag dugay-dugay manog Abril na amo gini mga binulan nga nagatagi ti gadang init. Apisar sining coronavirus nga krisis subong nga ginaatubang naton, gina-remind bang yapon naton mga utod naton, no? Nga nagapuyo sigad sang baybay si dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Tag sa mga puloy-an, no? Di magsalig sa sitwasyon ta mainit basi magtuga ang sunog dira sa inyo. Alerto lang yapon ha sa aton sining palibot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:48. Mayara na kita sa linya. Sige. Sa aton may nga sa linya si Sir Gani Republica. We have Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayang gabi, Action Bry, sa aton mga listeners, mayang gabi man. Ari lakat sa atong nga chimpo sining gabi, Martes, kita karon Marso 24, 2020. Sa gihapon ang easterlies, no? Nag-apekto sa napagatnan o kung Southern Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod padayon nga may pagunggo ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mapagulan halin ini sa easterlies kag localized thunderstorms kag may arang nga mahinay hasta sa kasarangan nga uyop sang hangin magahalin ini sa direksyon sa namin nasidlangan pakadto sa nasidlangan o kon northeast to east
naga-impluensya sa naminhan kag Sentral sang Luzon, kag may magagahalin man sa nasidlangan, pakadto naman sa naminhan nasidlangan ukon east to north east ang mapatyagan sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya, padayon man nga may paggunggo mga aton kahawaan hasta sa magalumon mga aton kalangitan nga may daligwin hindi nga mga pagulan naton mapatyagan sa kabukusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagong kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan ukon east to northeast ang mag-impluensya sa kabukusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan hara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11:45 sining gabi ang taob naton 1.5 metro ang kadalumon ang unas magabalos. Alas 6:09 buwas sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:55 sining hapon nagtunod si aring adlaw magabutdak naman ini sa alas 5:45 buwas sa aga. Sa subong hari kita 25 degrees Celsius o 67 degrees Fahrenheit. Muna kapugusan sa aton nakatitimpo sa gabi Action Bright. Salamat gid Sir Gan, maayong gabi. Salamat Sir. Una sa balita, una sa aksyon. Maulo init-init aton sini nga palibot. Anyway, sa Action Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Antes kita mag-umpisa formal sa aton sini pagpangalagad gina-imbita ko tanan-tanan nga naga-monitor sa akon sini material maka-radyo man o maka-live sa aton sini Facebook Live. Magduko kita kag magpangamuyo agod nga kontrahon ta ining COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Subong adlaw Martes, yari na kita sa Marso 24, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas na nga ton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. May araman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamuda kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, ari aton sining numero sa 0938225517 para sa inyo sa mga komento, reaksyon sa aton ng mga issues kag balitan. Sa buman sa aton sa mga viewers nga nagalantaw live sa aton sa Facebook Live, free gid kamo nga maka-chat dira kag makabutang sa inyo sa komento
hatagan ta na karon time sa pagbasa pero di ko kapromisa sa inyo bangod sa mga issues kag mga information mas prioridad naton nga ipahibalo naton dira sa aton sini nga mga kauturan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 tak na sini nga gabi, set back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang nga gabi. Sinigid lamang nga hapon, ginpalayag sang Region 6 sa Department of Health mga kaaksyon. May ara na sang 4 tanan o kung nag-apat na ang nagpositibo sang COVID-19 diri iya sa Western Visayas. Kumanong duman may isa sa Bacolod nagligad nga adlaw, ginpalayag man sang Iloilo may isa duha. Today may nagdugang nga duha, 4 na mga kaaksyon. Ilakaran naton hibaloon ang dugang nga detalye samtang ang iban nga balita lokal. Diri sa Bacolod sini nga hapon lang 3 ang nagkaladakpan. Taga Barangay Tangob, Lunsay mga kababainhan nga nagapamaligya kag nagapamintaha sa musini nga sitwasyon naton subong sang alkohol nga nagasulubra ang presyo 50% mga kaaksyon. Objective, balanced Grabe man ay mga tao na ni sitwasyon tang inyo ginaunang kaugalingon nyo lang yapon way kamo mga huya. Amo na ning sitwasyon ta subong kamo pamintaha mangyapon nga mga animal. Klase yung mga tao. Mga tangob taga Barangay Tangob ini sila. Ara subong sa National Bureau of Investigation. Paisa-isa ko ni kaksyon dyan, karon kang ibanda nga nagapamintaha, dapat magkaladakpan manis lang kang ilupot man sa prisuan. Una sa balita. Una sa aksyon. Dapat ang himuon ta subong amoyang mag-isa, magtingob ang pwersa kung paano awayon ining COVID-19. Ang ilaya pamintaha sa isig kay pariho. Kay hindi pwede makabakal sang alkohol. Ang iban kay gintago nyo kag ginapersonal, kag ginabaligya online, ginabaligya nyo personal, pamahalan, tanan, ginahimo nyo, mga tonto. Grabe nga mga tao na karon pang hanusan. Sa una sa balita. Una sa aksyon. Sa iban nga balita mga kaaksyon, diri gyapon sa aton sini nga pagpangalagad, ang Negros Oriental nagpatuman na sang closure, no? Nagpatuman na sang closure. Sinigid lamang, no? Nagpatuman na sa closure tanan nga mga borders kag point of entries mga kaaksyon dito sa Negros Oriental bilang tikang gyapon kontra sa COVID-19. Ini mag-epekto na Marso 26 las 12:01 o las 12:01 sang kaagahon. Ti amo ning ginahimo karon nga tikang sa taga Negros Oriental. Sa ilulang kong gamay si Barangay Kagawad to Alcantara nga Algara, sa may Pontevedra, gina-check karon ang iya sining personal nga background sa pagluthang niya kahapon patay kung anong kang tanan niya sa illegal nga droga. Kayang illegal nga droga ang iya sining cousin mga kaaksyon o kung pakaisa 2017 gindakop sang Philippine Drug Enforcement Agency. So nga ton sining nga PNP dira sa Pontevedra not 100% nga may involvement siya sa droga but because of his family, ang iya relatives niya or ang iya sining immediate family abi involved sa illegal nga droga, dito gina-connect siya bala. Pero tiyan mo na, no? Hindi pa man i-confirm ay why man siya gani sa drug watch list man gani sa Pontevedra, why na siya ngalan. So ini gina-check lang karon niya sa Pontevedra PNP mga kaaksyon. Sige, sa iban nga balita lokal, lockdown sa Negros Occidental posible nga patuman masunod nga semana on Monday. March 30 ang plano sini, no? Kung ako pasugtan gani i-lockdown ta na lang nimo. Kag hindi na yan magpabilin pang Bacolod, dapat mag-isa ning Bacolod kag Negros Occidental. Ari pa lang kita subong sa isa ang positive base iya sa ginpadala nga results ang RITM. Pero may ginpadala pa to nga iban. Ano pang kantahon, ano pang hulaton ta? Kung sa makanta, what are we waiting for pa? Mahulat pa ta sa magdamong positive kag mag-lockdown kita. We have our facilities, we have our funds. Gamiton ta na ni ang pundota sa gobyerno, ipanagtag ta sa mga tao kag mag-lockdown kita sa sunod sang 14 to 20 diyas abi. Agod nga malipong tanid dilayon ang nasambit iya nga masambit iya nga COVID-19. Simple man ang argumento kumo usaron tang pundo subong calamity fund man o kung ano nga mga pundo da i-realign ta for the meantime.
Kaya ang pundo mabalik lang na ang kabuhi sang tao kung madula, thank you na. Wala na dayon mga kaksyon, budlay gina. Amo na subong natunan aton diri sponsod o kon sa Negros Occidental ining lockdown nga mag-umpisa dason nga semana. Samtang curfew naman sa Bogos nga probinsya las 10 ang gabi tubtob las 4 sang kaagahon isahon inisya. Action Firing Line. Actually, ang nagasaludo kita sa gobyerno ta subong kay tanan-tanan ginahimo ang tikang pero dapat not too late man sometimes dapat advance man kita kaya natabo bla sa ibang nga pungsod inang paulo-ulihe ang resulta balda. Samtang Vice Mayor Familiaran supportado ang ideya sa pagpidalom sa lockdown sa Bacolod kag Negros Occidental. Tisan upa. Executive order angot sa liquor barn sa Bacolod. Mapirmahan ni Mayor Bing suno kay City Legal Officer Attorney Bayatan. Ini mga tonto, man mga utod, tao mo na yung sitwasyon da subong nag-enjoy pas laki inom-inom. Di nang espiritu nyo man, no? Di nang espiritu nyo butang, wala sa huna nyo kung naras likod nyo. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ang iban nga mga presidente, si iban nga pungsod, gahilibi, o na tungod siring COVID-19, kita di do pa simple, pakita iya. Ay, sus hindi pag ipairal ang batasan, tanga Pinoy taya. Balatian na balayanoy. Reduction an, gaaway kita ya sang way takbalo kung ano ning kontrate ini. Ang alan, himo-himo lang isang tao ganing virus ngayon COVID-19. Kung si Presidente Rodrigo Duterte pa sa virus. Inambalan siya, hindi yan virus, President, virus. Siya galit ako kaya tinawag ko na virus. Kung isa ba kayo, kumanta kay Presidente Rodrigo Duterte, no? Pero sa prangkang istorya, ang libog sang ulo sa buong sang Presidente, hindi hamak. Grabe na ning paminsar niya. So, kabay pa nga initanan sundon tano man nga mga implementation nga luyag ipatuman sa ngaton sini gobyerno kay ini after 1 month or 2 months nga medyo baldado gid kita and after that, back to normal, ma-enjoy kita. Amo na nakasimple kay kon pairal ta nga to na attitude nga Pinoy kita, amo kita sini muni na nagapamangkot san upan matapos si COVID-19 man. Hindi ni siya matapos kung hindi kita magkooperar. Amo nang prangkang istorya da, kung wala kita cooperation sa aton sining nga gobyerno, si COVID-19 ma-enjoy sa panglaton sa aton. Amo nang matudtod will last forever si COVID-19 kung hindi kita cooperate. Pero kung mag-cooperar kita, si COVID-19, sigurado madisgrasya mapatay ining si COVID-19. Cooperation lang kulang Ini mga home quarantine, ini mga personal o person under monitoring nga mga tao naton kung tumano nyo lang dakong tsansa nga dali lang ni madula si COVID-19. Pero kung may mga PUM da ganun nga pinalagyo, kung iban ko pusoy pa iyan, iban nga baligya pa illegal nga droga. Ang iban inom, imagine mo na, gin pa self-quarantine ka gani, gin pa home quarantine ka gani, para hindi ka positive ka na karon. Kung di ka damo sang ginlatnan mo. The first place ay mo sa nga family. Ang ikaduha diri, ang ibon mga tupad balay, ang kaupod mo inom. Timayo na bla. Otro man nga inupod inom, kabalaw na gisla nga PUM na, intraman sila inom. Hindi mga utok sa mga ini. Doon hindi ko madrawing. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pero pakaronan ko na maka-action dalag ko nga balita lokal abangan nyong sa aton sining nga Western Visayas kung saray sino ining apat or diin ining duha nga nagdugang. Dire kita anay sa balitaya sa national mga ka-action kay Ario. Ang balita sa national baw, ang isa ka 1-star general nag-positive man kag lakip na ang iya sining nga misis duwagid sila subong nagpositibo sa COVID-19. So, ining duha makaksyon, may ara sang travel history. Ini sila halin sa gwa sang pungsod, tinalikdan nga Marso 15. So, wala sila sang may inabalang na tawag nga asymptomatic. Sila meaning wala sang may ginabatsyag, pero nagpositive sila mo nakadelikado ining virus nga ini. Sa iban nga balita makaksyon sa national, ang World Health Organization nagpalayag. Kundi sa aton sa mga aksyonan, kadamo sa nag-obra sa mga improvised, hindi improvised tutor, kaya na ka drugs. Improvised siya face mask, like sa inyo, mga improvised no? Ara sa inyo subong. Dumiyara ko na, try ko lang. Pwede ito na malabahan, di ba? Karon magbalik ko after commercial kay gamiton ko to welga program ko, abe, na? Okay, man tagura.
Ang improvised na aksyonan nga mga face mask ni, actually, at suno sa World Health Organization, why sang pahanugot ini, no? Wala sang pahanugot. Tidiri sa aton, subong kadamo sang sastre nga daw mamilonaryo na pilakadlo aksyon Henry. Tanan nga mga sastre doon no, makortahan, gisla kay nagpinanahi sila, pero that's a good news no, para sa aton because may mga tao nga naghimo sang tikang nga makabaligya sang face mask although nga wala nag-agi ini sa husto nga proseso pero makapiyan-piyan ini sa aton kadlok. Uy, kuya nagabasol, sinalipay kuya ganino nga may mga sastre kita, may mga panahian kita nga mas nagbisi sila sa pagpanahi sining face mask sa magtahi sila toga. Kiting toga subong yan na pornada gid why na graduation rights mga kaksyon why na niya tsansa ya. So suno ya sa World Health Organization hindi 100% nga makabulig ining face mask nga improvise. Siya pero okay na lang na at least may panglaban ka muna sining virus nga ini. Ako na kay basang iban bala makabati sini makabasa kag hindi mayong paghangop kag bambal ka ma. Why manipulos gliya boy tani. May pulos gyapon pero muna hindi 100% kun ano gid mabulig sining face mask nga improvise nga wala nag-agi sa husto nga proseso kay ti dapat baklon gid naton mo. Sa iban nga balita mag-aksyon sa aton sining nga pagpangalaga didto ya sa national sa gihapon kundi kahapon nagpatigayon sang sesyon ang Kamara ang lower house kag ang upper house mga kaksyon kag ang ilagin istoryahan amo ang paghatag sang poder kay Presidente Rodrigo Duterte nga maggamit sa iya sining power na or ginatawag gani ini makaksyon nga state of emergency power with the President of the Philippines, Presidente Rodrigo Duterte. Anong buot silingon sini? Daw na sa isay naging manlos tanan nga pwede na mausar ni Presidente Rodrigo Duterte iya poder sa tanan-tanan nga mga hilikuton sa paggamit sang aton pundo maka-national man o kung maka-local man para mag-away kay COVID-19. Amo ni karon in fact ginngalanan nila ni nga Bayanihan Act mga kaksyon no in plastar ini tanan-tanan para lang gid nga mapatuman ining nasambit iyang state of national emergency. Kag pila pa nga mga special powers karon nga ginhatag kay Presidente Rodrigo Duterte. May mga senador pa to kahapon yang nga daw luyag pa yung magbulubalintong. Nabla daw kadamo pa sa mga question bala ang mga question nila a sort of daw di pa sila pabor iya sining nasambit iya nga state of national emergency. And those senadores nga nagabulubalintong kagulo exhibition to kahapon sila pa ni mga senador nga missing in action. Di ba action an? Sila pa ni mga senador nga nowhere to be found today, yesterday, and I don't know tomorrow, kung narin na ni sila may ginawa na ni mga nawong sa mga litse nga ini. Damo pa to iya ang mahiligon mag-grandstanding to kag magkadamo pa sa mga ik-ik nila sa question sini. Si Senador naman niya, Tito Soto, porting depensa niya kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Kay kadamo pa kuno sa mga kadamo pa nga gina-question pang ila sini nga paghatag sang power kay Presidente Rodrigo Duterte. Tichak tuman tuod ti basi bla may namutikan madang ang iban diri basi hindi ni ginatawag naton nga halin sa tigipusoon ang inyo sini nga state of emergency basi ang iban sini direct to the bank bla. Amo nga kon nakakolbaan please lang mga gobyerno opisyal nato sa gobyerno kami nga mga pamuluyo subong nag-abide and obey what any rules nga gusto niyo matabo. Please lang gamito niyo man sa husto ining pundo nga ginhatag poder na dira sa inyo. Amo ning gusto naton kay basi kibot kita after COVID-19 may bag-o na nga mga Montero kag bag-o nga mga SUV kag kuno pa nga mga salakyan da mga utod ta. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Si Senador o kon si House Ways and Means Committee Chairman nga si Joel Sarte Salcida mag-aksyon nagpalayag nga ang Interagency Task Force o kon IATF dapat nga ihatag gilayon ang tanan nga mga kinahanglanon sang publiko labi na gid ang mga pamilya nga under iya sa quarantine. Amo nang ginaayo iya sa Interagency Task Force. So basang ibanda pulo dilatar nambla. Ang ibanda basi padugay-dugaya naman kuno ng mga chiche boritche bla.
Amo ang problema gid sa aton kay basi ang iban listahon pa, ang iban hindi ka kwalipikado kay muni muna. Amo ni subong ang coronavirus actually kung kisa action hands kadula ang isyu niya kay nagagwa nga mga isyu subong ang mga pangpili naman sa aton sini mga barangay officials kung sino lang ang panagaan kag sinong hindi tagaan. Ay nako naman amo ning problema ginti suno gani kay Senador Amy Marcoso siya iaway ning padulungan pila ka adlaw gamo dilabi na gid sa Metro Manila. Bangod basi bala ang pagpanagtag bayara sang diferensya. Ti indi lang ni kay Metro Manila ang gamo pila ka adlaw basi sa iban pagin nga probinsya kon damo sa mga kachichian kag may malaktan ini pamulitika. Nagaayo gani si Marcos mo sa National Food Authority, ipagwa nyo na da ang mga bugas. Kaya hindi man na inyo da ipanagtag nyo na pang kilo-kiloha nyo na. Tapos pang plastan nyo na nga ina magamit sa pumuloyo sa sulod sang isa ka bulan nga ayuda naton sa ila anay National Food Authority. Ginayo man ni Marcos gani ang Bureau of Customs siya kadamo sang isda nga nagkaladakpan daalin sa iban nga pungsod ipanghatag nyo na sa DSWD ginakamol nyo panada. Sana iya may mga testing kits gali action hands siya nga way pa na pagwa ho. Ginatagay pa nila katago na ano ni sila yaman. Ginausaron ta ni subong tapos ginatago-tago pa ya for what man? Galibog ulo ko sa mga public officials pa. Kung isa do, ay do ko nami hibi. Do ko nami lumpiga so nga dalan ka magpudag-pudag balagag magpalitrato kay palambot kay Presidente Rodrigo Duterte nga amo na ning sitwasyon ta subong kadamo pa ya sa mga katuntuhan. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Aring kon subong liwat ginasulit-sulit ko ni kada gabi, no? Ginasulit-sulit ta ni kada gabi kay gusto naton gidya nga pakigbatuan ini si COVID-19. Sulito naton ang pakigbato sang COVID-19 hindi mahimo sang isa ka persona o kon pila lang ka persona. Mahimo ini naton tanan-tanan. Kita gid tanan-tanan. Ang aton sini nga Philippine Army, ang aton sini nga PNP, ang aton sini nga Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, ang aton sini nga mga doctors, mga nurses naton, tanan nga miyembro sa mga frontliners naton subong, isa lang action hands ang ginapanawagan. Stay at home for the meantime. Amo lang ning mabulig naton sa ila. Tiner sa puloy-an. Amo na nang nasulit-sulit nila mo. Sa hambal nila, ang mabulig nyo sa amon, tiner sa puloy-an nyo, kag hindi magpasaway. I-define ko ng butsilingon nga stay at home. Kay ko nagatiner kita sa aton sinipuloyan, kag wala kita nagalagaw kamo nga wala man lang sa pulos. Si corona virus disease naga-enjoy man sang panlaton dira sa inyo. So kung more ang ginalatonan sining COVID-19, more man ang ginadala sa hospital, more ang mangin positive, disgrasya. Sino mag-atiman sinyo pila kadlaw kung magdinamo ang amo sila nga sahi ya confirmation abi. Pero kung stay at home kamo, paburing-buring lang kamo daanay sa pila ka inadlaw, kag badula si coronavirus, kadako sa mabulig naton sa mga frontliners naton. Remember, may ara na sang 3 action no? 3 ka doktor. 2 ka doktor dito sa Metro Manila ang nagkalamatay because of COVID-19. Kag may ara pa still have 3 or 4 doctors nga positive sa sinimatiniyon. 4 positive man sa COVID-19. So what are we waiting for pa? Amo nang ginaayo kag ginaplastar ta sa inyo. Ano pang hulaton ta? Amo na kasimple gid lang. Suliton kong ginayo sang frontliners ha. Stay at home. Kung sa Ilonggo pa, tiner sa puloy-an. Budlay gid tig-agi na. Amo lang na kasimple. Tiner sa puloy-an. Ang ginayo sang pumuloyo, ti ko magtiner kan onamon. Balikan ta naman ng gobyerno. Send the food. Ipadala ang pagkaon sa mga stay at home nga mga tao. Gobyerno. Amo ni makabulig sa aton way na iban.
prangkang istorya. Alangan nagawon tanay karong Armalite sang mga pulis kag panirohon ning virus, sinong matiro sa virus, way teklala sa virus gini. Mao si Vice President Leni Robredo hambal pa gani nga anong mahimo sa pulis kag army sa virus. Tuntuon man ta ginagmay lang. Una sa balita, una sa aksyon. As of today, mga kaksyon, diri sa Pungsod, Pilipinas, may ara na kita sang 552 ka confirmed cases. Ha? Grabe, no? Kadasig 90 ang bag-o mo sa isa lang kadlaw. Una sa balita, 20 diri naka-recover na, 35 diri patay. Gasaka, no? 35 ng patay. 20 naka-recover, 552 na mga kaksyon ang confirmed cases within ara pa lang sa mga 8 days ang nagligat. Hay, grabe. So, hindi na naton ini dungagan pagid. Aring pinakasakit kag puwerteng kung mabatian nyo, basahon ko sumong sigurado kung malusno kamo dam. Ariyo, globally mga kaksyon, ang cases subong sa bugos nga kalibutan. As of today, may ara na sang 3,000 o kon 386,302 ka confirmed cases. Ina sa mga 190 countries mga kaksyon. Kabalo-kabo kon pila kabilog ang pungsod sa bugos nga kalibutan action hands. Ara kita sa mga 195. So, ang pandemic nga ini, naglabot na sa 190 plus na kapungsod ang ginlatunan sining COVID-19. Ang patay, grabe ang patay sa bugos nga kalibutan. Ang patay as of today, 16,713. Sang nag-umpisa ini sadtong Disyembre 31, 2019, dito sa may pinaka-mainland, Wuhan, Hubei Province, sang Pungsod, China. Ang naka-recover makaksyon, 102,536. Ini sila maayo ng kahimtang nila but under monitoring man sila gihapon. Because may mga alleged nga mga report nga may ara sa naka-recover but nakibot sila nga nag-confirm liwat or nag-positive rather sang COVID-19. So, masakit katama ba tiyagon, no? May mga research kuya gani nga mga 19 forgotten to mga dugay-dugay na bla. Di na ko gusto lawagon padi kay kasakits dughan. Kasakits dughan. So, amo na ang nagkalamatay sa bugos iyang kalibutan as of today, mga kaksyon. Tikon lantawon tagid tuman kadelikado na sang sitwasyon. Now, sa mga pungsod nga may pinakadamo sang patay, arilawagon ko sa inyo. Para may ideya kamo da, kag amo ni dapat maka-serve as lesson naton nga maka-start kita stay at home. Ining akon ihambal sa inyo kung pila na kabilog patay sa amo nga mga pungsod. Subong ang nagapanguna na sa may pinakadamo patay, amo na ang pungsod Italy. Ang patay sang pungsod Italy subong, Diyos ko, naglabot na sa 6,700 nagahilira. Grabe, Gindasnan ini sang pungsod China nga naglabot na sa 3,277 mga kaksyon. Ang nagapangatlo diri among Spain subong nga mayara sang 2016. Ang pang-apat diring pungsod Iran nga marasang may 1934 na nagkalamatay, 1,934. Kaginsundan ini sang France nga mayara sang 860. Ginasundan ini sang USA, imagine mo USA ha, 582. Ano bala ka powerful ang USA? Grabe ni sila pero tikibot kita. Kagang iban dire UK makaksyon may ara sang 335 ng patay,
Netherlands, may arasang 213. Ang Switzerland, may arasang 117. Ang South Korea, 120. Ang Belgium, gani may 88. Ang Austria, 25. Ang Norway, 11. Ang Australia naman, 8. So kita diri sa Pilipinas, may 35 na. So ini nga mga senaryo, mga kaksyon, kululbaan ina katama. That's why, again, stay at home. Amo nang ginapanugyan naton permi sa aton nga pagpangalagad para magbutang gina sa inyo huna-huna kung ano ka importante ining stay at home nga ginatawag naton. Magtiner sa puluyan. La 7:19. Una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aton subong nga hapon gin-report nga may ara na sang 4 ka positive sang COVID-19 sa Western Visayas. Hindi sa Bacolod kag Negros, sa Western Visayas. Magambal kita Western Visayas, upod na naton dirang Capiz, Rojas, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Aklan. So may apat na ka-positive. Ang isa mo tong sa Bacolod, ang ikaduha ang sa Iloilo, and now we have 2 nga naghalin naman ini sa lugar sang Capiz, mga kaksyon, kag may ara pagid sang isa nga taga Iloilo. So Iloilo subong duha na, i-correcta lang ni karon. Isa sa Capiz kag isa sa Bacolod. Check tanay karon kung paano ini sila nga nag-confirm. Ano ba lang ilang mga background sini? May mga travel history ni sila, local transmission, anong sitwasyon, pila lang mga edad nila sini. Amo na nga ton nga pamangkuton karon, no? Anong pila mga edad nila sini, paano sila nakakuha sining nasambit nga balatian? Kay para aware kita, no? Para aware kita. Again, while waiting kita sa aton sining interview, stay at home. Amo na ginasulit-sulit ko himuong ko ni Stinger gani action hands. Butangan ko ni Stinger karon kada tapos ko hambal, stay at home. Online sa firing line. We have on the line Dr. Mary Jane Juanico, sang Region 6 spokesperson. Doc, maayong gabi. Mayong gabi, Action Brian, kasi tangat ko lang matis ang Action Radio Bacolod. Antes ko maghambal, Doc, suliton ko, stay at home. Amo lang pinakasimple, Doc, no? Nga himuon Yes, naton. Amo sina, no? Anyways, Doc, today, ang pinaka-update naton, we have 4 confirmed case na nasa aton diri sa Western Visayas. Mga paano ini, Doc? Paano natabo? Ano mga background nila sini, Doc? Kag diin nga mga lugar? So our additional 2 cases, sir, no, both had a travel history sa Metro Manila. And ang aton nga ika-third nga case so is the 61-year-old female admitted in a private health facility. So na-admit siya last March 16 after the symptoms nga after nagka-symptoms siya sa fever, cough, body malaise, and watery stool. Mm-hmm. So currently in stable condition. Other data, sir, still for validation. Ang ika-apat natin nga patient is a 45-year-old male from Hamindan, Capiz. Na-admit man sa March 16, 2020 sa isa ka health facility in the province of Capiz after some symptoms ng fever, cough, and throat itchiness. So currently, also in a stable condition, ang iba nga data still for further validation pa. Okay, ining 45, anong iya sa nga background yun, ma'am? So, sir, for further validation pa, sir, ang other nga data natin, but this is from Hamindan, Capiz, with a travel history sa Metro Manila. Okay, sige. So, karon suliton ta, may 4 na, isa sa Bacolod, isa sa duha na sa Iloilo, ma'am. Yes, sir. 2 sa Iloilo, isa sa Iloilo City, and 1 from the province of Iloilo. Okay. So, isa gyapon. Ano, kaya separate giman na sila. Isa sa Capiz. So, 4 Yes, tanan. sir. Okay. Yes, sir. Ang aton, sir, ma'am, nga mga PUIs naton diri, ma'am, ya, sa Western Visayas, more or less, mga pila naman. So, as of the latest data natin,
which ma-update pa kita sa buong gabi, no? I'm still holding the March 23 nga data naton. Okay. We have a total PUIs na 188 kabilog. 63 ang na-discharge naton with negative results. 70 ang currently admitted sa aton nga mga nakalain-lain nga health facilities all over Western Visayas. Okay, atong 63 ma'am, free na to sila sa COVID. Free na to sila daw malayo, ara na sa maigid nga kahimtang ang situation nila. Yes, sir. No? So, ang ato ng 63 kabilog were tested negative for COVID-19. But, sir, wala kita yung naghahambal nga kung negative ang ila test for COVID-19, hindi sila malatnan. No? So, kung hindi sila mamuyong sa ilang mga balay, chances, no, kung makasalamuha sila isang tutuod nga COVID-19 case, makakuwagid sila sang masakit nga ni. Pwede sila matapikan liwat kon basaway mas lagyapon, Dok. Damo nang bot sa lingon mo. Yes, sir. Yes, sir. Aha. So, ining admitted subong ma'am, kumusta ni Salaya? So, currently, ang mga admitted cases naton are in more or less stable condition, except for one of our confirmed nga kaso, no, nga currently intubated pa, but also in a stable, but on close monitoring pa ang ating nga pasyente. Okay. So, sa mo nga situation, subong ma'am, nga may damo-damo kita nga mga PUIs diri sa Western Visayas. So far, ano ang aton nga status subong diriya? So, as of now, sir, ang ating mga PUIs kay may mga nagadamo pa. And mostly, they are also from the pool man, no, sa ating mga PUMs. So, as of today, as of March 23 natin nga data, we have more or less 30,000 ka PUMs all over Western Visayas. And the chances nga magmasakit ini sila if they do not go for a home quarantine or mag-go, no, nga magpamuyo sa ilang mga balay nga maguluwa gid ang ilang mga signs and symptoms. But again, ginatan-aw din naton as of today, with the remaining 70 nga currently admitted naton, most of them are already in a stable condition kag wala man sang critical gid. Wow, that is good, no? Sa amo sining sitwasyon. Ma'am, regarding sa mga PPA naton, kumusta ya mga protective equipment naton, protection? So may mga na-receive kita recently nga mga PPEs, no, from our central office. And na-allocate na ni naton kag napanghatag na amat-amat sa aton nga mga health facilities, no, nga nagakinahanglan sini, particularly sa aton nga mga facilities na government facilities natin nga nagapang-admit sa aton nga mga COVID patients. I see. Concern lang ko, ma'am, diri sa aton mga frontliners naton sa Western Visayas so far, may naka-record kamo dira nga mga nurses, abi doktor nga nagbatsyag man, ma'am. So far, sir, wala pa kita sang data kung as to the number, no, sa mga cases natin among our healthcare worker. But if you are referring sa mga na-contact trace natin, sa mga nag-positive, no, mga nag-positive natin na case, as for the last natin na information, sa ating first patient dira sa Bacolod City, initially may na-identify nga 5 health worker, and all of them are asymptomatic, no? Asymptomatic. Sa second patient naton, wala sang mga identified gid na close contact because they were all in their proper protective equipment. I see. Okay, diri sa Bacolod, ma'am, anong ginahimo sining 5 subong nga identified sila? So they were advised for a strict home quarantine and to observe for the development ng aton nga mga signs and symptoms. Okay, pero kumusta ang situation nila, ma'am? Kumusta sila daw? So as per information from the City Health Office of Bacolod, they were all asymptomatic. Meaning wala sila sa mga simptoma as of today. Amo ng problema kung delayed ang information nga ginahatag, ma'am, no? Maybe siguro kung kwan lang to, nakapreparar gini sila. So I think there was no delay in the information nga nahatag, no. Okay. But I think it was properly disclosed man nga na may mga travel history ang aton mga patient. But in our future, no, nga mga patient nga ginapangatubang, it is very important nga ma-disclose gid sila yan sa ilang travel history so that our healthcare worker makapangaman man, no. Yes. Kag since after our meeting today with the
IATF or aton nga regional interagency task force for COVID-19 diri sa Western Visayas. It was agreed no dapat may ara gid siyang mga identified COVID-19 facilities ang kada probinsya naton. I see. Okay, at least namat-amat ma'am kag ang ining pagdamo sa mga PUIs naton ma'am kag ining additional nga duha ka positive subong makonsider nato ning manasig ini nga numero sa pagsaka ma'am. Anong paglantaw nyo? So as of now, sir, ang mga specimens nato naging padala sa March 18, no? Out of the 32 specimen nga padala naton, these 2 patients is ang duha na siya. And the rest ang aton 29 negative, no? Negative yang ila mga results. So that's why intensive man ang pagpangita naton sa contact tracing. Since we have informed our local government unit, we need to give them time, no? We need to give them time nga makapang-conduct man sa ilang contact tracing. So hindi na siya agad-agad nga pagkabalo nila sang information nga may nagpositive, matrace dayon na nila ang mga patient naton. So may mga teams naman ina kada mga local government units naton nga they are aware no nga kung may magpositive na tada nga patient, they will do a contact tracing. However, we need to give them time no para nga maka-plastar man ang ila contact tracing team. Okay, sige. Mamang imoliwat nga reminder sa aton diri sa Western Visayas kag subong diri sa Negros and Bacolod. Ma'am, go ahead ma'am. Yes, Action Brian, no. Pareho sa ginambal mo kagina, stay at home. No, amo lang ni ang makabulig sa aton para nga magnubo dayon ang kaso sang aton nga COVID-19. Yes. And at the same time, we should follow ang mga panugyan sang aton nga gobyerno with regards to strict home quarantine, no. Agod nga hindi lang ang inyong kabuhi ang masalbar but as well as ang kabuhi man sa inyong mga pinalangga. Wow, amo gyud ang statement pang kay ni Vice Mayor Elsin Familiaran. Siya maluoy kamo sa pamilya nyo kag maluoy kamo sa pamilya sang iban, Doc. Tsak tuman? Yes, sir. Yes, sir. Aha. With that, Doc, Juanico, Doc, salamat gid sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, Doc. Thank you so much. Thank you, Doc. Una sa balita, una sa aksyon. Ang spokesperson sa Department of Health diriya sa Region 6 ang confirmation sining additional nga duha nga confirmed cases sining COVID-19 dito sa Capiz kag probinsya sang Iloilo. So tag isa sa Bacolod, isa sa Iloilo City mismo, Iloilo Province, isa man, kag sa Capiz, isa man. Kabay pa nga din na madugangan pa na, and ang 29 nga mga PUIs nag-negative. Buti ka namin, God is good, gid yan, no? Do ka namin, gid, no? Kag kabay pa hindi na ni madugangan pa nga mga positive. Kag ang mga positive cases, mga kaksyon, ara naman sa maayong nga sitwasyon. Nagka-recover man sila. Kabay pa nga magkapalauli kamo nga sulhay pila kadlaw. Amo nang ginapangayo ginaton dire. Again and again mga kaaksyon, kon kamo dira ang PUM, kon kamo dira ang may travel history, kon kamo dira ang duwa man lang nimo ang may travel history kag mga PUMs naton nga mga wala gapahimuyong sa puloy-an, kag kon kamo dira ang way man lang sang businesses abi nga magwa sa puloy-an nyo, do ka unnecessary balas ang lakat nyo, better to stay at home. Amo nang sulit-suliton kundi mas maayo nga magtiner sa puloy-an for the meantime para hindi kamo malatnan. Damo sina. So ining lolo lockdown nga ini nga plano karon sang Negros kag daw maupod man ang Bacolod, of course. Ang Bacolod, Metro Bacolod ni center sang tananti ko ng Negros nang karon lockdown ang Bacolod do kasi kwawi man karon. Hindi man naton yapon ma-sure nga ma-kill naton si COVID-19 kung ang isa ka syudad wala nagupod sa probinsya kundi daw ka useless karon sang time naton. We need to unite. We need to workforce with power bla mag-isa tanan himukon tani para sa aton sinikayuhan. Last 7:32 pagbalik naton stay put lang kabuda kay istoryahan ta regarding sining lockdown nga plano sa Bacolod sang Negros Occidental kag iban pa nga mga balita. Ipabati ko gid sinyo karon ining tatlo nga nagkaladakpan nga mga tunto ho nga nagpamintaha kapamaligya ka alcohol ang 40 biniligya nila lapit shin. Imagine mo 50% iya ang bongbong sa Gamerse nagligad nag-discount 50% sila yan nag-increase 50%. Imagine yun nga mga tao amo ni mga tao nga
Huwag gadya ginahuna-huna sa ibang nga tao kundi kaugalingon lang nila. La 7:33, pagbalik naton plus tanit tantanan. Remember, stay at home. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ay hatid sa inyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o kanang
COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante, ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock.
ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:47. Ginapasalamatan ginato na sa Aksyon Artay Hupol na talos nagpangalagad sa inyo kagabi sining Aksyon Firing Line. And gina-endorsot ta sa inyo ang Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule, amuning duha ba kaksyon nga makabulig makapa-boast aton sa Rico Galingon para malikaw kita sa naman nga size sang balatian. Suliton ko lang, Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule. Una sa balita, una sa aksyon. Antes kita magkuha sa report, redaction Marlon Hinavia, tamyawon tanay mga utod na to na. Si John Matiliano. Action Brian, may nasagap ko nga balita. May gaagi da sa dulid halin Iloilo gasakay mga bangka para makatabok sa Bacolod. Sige, check na to na. Thank you against information. Si James Leo Sotil o Consulitano Pablia naman, as lang ko Sir Brian more din kung mag-lockdown kami nga ara sa pribado nga kompanya, sige Japon duty. Sabton na karon action Marlon gid. Si Tibay di Jack naman niya ubuson gid tatanan. Ay wag naman, hindi lang. Kung mapasaway
Si Rama Nilma, good evening Sir Brian, pakigreet tanan nga taga Barangay Tan-awan, Cabancalan City, especially family Rama Milyada. Thank you, good. Sige, balikan kong iban karona sa aton sini nga pagpangalaga. Capital Reports. Yari na detalye with Action Marlon Hinabi. Action Mar, mayo da gabi. Aksyon, broy, naging signifikante ang resulta sa ginpatawag nga o kung ginpatigayon nga Sinapol, ginpangunahan sa nga duha ka mga matagas nga opisyal sa nga Negros Occidental kaina sa Negros First Residences. Mga alkalde halos tanan nagtambong, mga chief of hospitals. Jotay malang ang agenda, pero ti nagatutok aksyon na brigade sa COVID-19 nga preparation. Nagasentro ang talakayan kag nagduwe-duwe aksyon bray ang diskusyon sa bahin sang implementasyon sang curfew kag sa paayo pa nga community quarantine ang tuwag enhanced community quarantine nga sang ulihi nagtupag yapon siguro tuwag nga lockdown. Oo. Ang problema una nga gintalakay ti kung paano aksumbray mag-amuma paano patuman ang protocol kung mayara sang POIs kag POMs normal nga problema umpisa sang nagsingki ining halit or epekto sang COVID-19. Ang isa sa mga rason kakulang sang equipments. Correct na. Nga ang gobyerno naton subong hindi man direkta maka hatag sa solusyon bago sang gakatabo sa mga sitwasyon. Sa manang ginhambalan kay amat-amat man nagsumray sang amat-amat man nga nakatipon sa mga suggestions nga muna ang i-implementar sa palaaboton. Curfew hours. Damo na sa mga alkalde nag-issue sa executive order nga ga-implementar sang curfew. May ara nga umpisa alas 8. Yes. May ara ka nga sumbray umpisa alas 7 mo. Grabe, temprano na gina. No, kay na may nagbuno to nga isa ka banwa nga sila nga sa Amon alas 7 lang curfew na. At tikon dito nga banwa mo sa mga DSB abi sa mga kanduni, ti okay man lang la city way nagin man na magalagaw mo. O ti kay ining banwa sumbray kay nayo gen mention ng vice alkalde nga nagtiglawas. Sila nga kun nga agi pa temprano namon ang curfew kay kun magalas 10 pa budlay pangitaon kabudlay pang sawayon kag budlay likupon ang mga barangay. So kung alas 7 lang tubtob magkagahon, malikop gitaran. Malagyo-lagyo ang barangay ni gali. So alas 7. No. Tinga sila gid niya malagaw kay every barangay may task na rin mga barangay kapitan, hindi man niya the whole isa ka official sang sinang banwa mong malibot. Ano karong papel ni kapitan da? Mga barangay tanod ka barangay officials man ang nagpatigayon. Pero ila mas gin patimprano nila para nga pagdupalas 9 alas 10 tawhay na gid makaobra sila sa iban nga balantayan. Correct na, sakto na. Kasi kung may mga kawatan bla. Diri sa ato magalas 7 don digid applicable action mara. Maga mo na. Yes. Damo sa mapiktuhan nga negosyo di. Yes. May ara alas 8, may ara alas 9. Kalaban ng mga alkalde kaya na pinamangkot, nanong inyo siniluyag? Ano ang gusto nyo nga umpisa sang oras para nga mag-uniform? Magpalareho? Ang una, sobra yung suggest last 9, gani mo? Last 9. Last 9, tob-tob alas 4 sang kagahon. Pero si Victoria City Mayor Wantan palang kakaina, nagsiling nga mag-abo ng plastada na kadamo kung mga taga-gapuli sa Victorias nga basi maapektuhan. So, ano nung Mayo? Alas 10, sinong luyag? Dohalos na nagpabor. Mas yes. Kabalo ka kan Victoria sang iban nga mga tao haliman nas Bacolod gaululubra. So yung kasugtan last 10 tutob alas 4 timing nga nagtuon man sa iya kasunod sa Bacolod. So synchronize 10 to 4. Tara. Amo na na. Asa? Subong matuman na subong gabi. Mapagwapak sumbray sang ano? Sang EO, Executive Order. Si Governor Bong Lacson. Ikadua, amo ning ginatawag nga lockdown.
Ang enhanced community quarantine, ang una ganing agin mention action bray imbes tinaga nga enhance straighten bla. Mas ginpasangka. Oo, straighten community quarantine SCQ. Pero sang nagalawig ang sumbray ang diskusyon kay na nalabutan nga enhance na lang. Just like sa iban nga lugar sa bayan sang Luzon. Enhanced community quarantine. Nga kung si Interior Secretary Eduardo Anyo Pamambalon, daw umamo naman na sa ginatuwag nga lockdown. Lockdown naman lang. Si Governor Bong Lacson kita nagsiling, a nice way of saying lockdown. Ang enhanced community quarantine. Ginpatahom lang ang ngalan, ha? O, kay makabati lockdown sa mga tawag, sumbray medyo nakulbaan. Tulbaan na. Pero kung padalman mo gid action na bray, hindi man sa paalam-alam mo. Amo mangyapon kasi sinong tao mangkuton mo. Parehos malang ang definition niya kag ang lusot period. Oo. Bisan mo gado gan imigo ko sila niya. Action Marlon kon diro mo na mo lang gyapon na. Base sa nagakatabo, base sa ginapatuman kag resulta sa enhanced community quarantine sa iban nga probinsya subong. Okay, kung basahon mo gid siya, palariho lang tanan ang pag lockdown sa mga di pasahero nga mga salakyan. Daw mo na gid gapon ngala lang ginliwat. Home confinement. Mo na paway. Di pwede ko sa balay mo. Oo, kung sa mga binugoy pa boys banga. Pero why Paxson Baraya? Why pa ni isang patod gid nga pizza? Ang Lunes, March 30, na-mention lang to ni Governor Lacson sila niya, pwede nga sa Lunes, matigayon ta na. Pero waay pa definite kung patod nga pizza kung saan ugid. Kaya kung si Governor Lacson Pambalon, mas mayagon ikon mas temprano mo, no? Nga ma-implementar. Gurugaan, bisan mga 3 days lang ang makapreparar ang Pumuloyo Action Mar. Sa implementasyon sang curfew province-wide nga 10 to 4, mangin basihan nila aksyon prende bilang preparasyon sa implement nga enhanced community quarantine. Amo ni sang himo nila nga balasihan kay imonitoron panilagan kung ano lakat mo. Dara sila maka final decision kung ano gid nga adlaw iumpisa implement ang lockdown or enhanced community quarantine. Ang curfew na action mark kung gabi daw bistiri sa aton gani bisan la city sa gabi daw ay nagin man may nagalagaw gani action mark mo. Parang ka ng istorya subong. Do why nagin mata problemahan kung gabi. Ang problema adlaw lang gid. Daw ang bakulod subong hindi naton mahambal gid yang nagjutay gid man niya iprodamo gyapon galagaw-lagaw action mark. Gapon. Ang isa gid ang sobra sa kada pamangkot subong sang mga tao anong matabo kung ma-implement na ni. Di kami kahulag. No, kahulag yapon. Di ka maginhawa. Mas ginhawa yapon siyempre. Ginhawa yapon. Pero ara ka mos balay nyo, limitahan lang ang hulag sa mga tao. Huwag ka kahulugan nga limitahan ang hulag sa mga goods, products, essential products, biyahe sa mga salakyan nga nagakarga sina. Ang hulag lang sang tao. Yes. Dira ka lang sulod balay mo, may compound ka na. Dira ka lang anay asta. Kada pamilya gaan action price ang family card. Sa isa ka pamilya, isa lang ang pwede or pahanugutan nga makagwa kung may importante nga balaklon, importante nga kaladtuan, emerhensya, kag importante kuluwaon nga mga basic items wala siya. Sino ang ma-issue ang sumbray is ang LGUs Banwar Sudad pagi sa mga kabarangayan. Okay. Paranggal istorya ko pabor ko da. Action bar. Hindi man niya bilog nga lifetime mo i-lockdown kita di 14 day lang ganing ginhatag nga paborable sang gobyerno sa tao I mean tawag sina hangyo favor. 14 días action bray. Bangod nga 14 ginbase nila na sa 14 days nga quarantine man bla. Una ganay sobra ang unang naging kasugtan initial is pulo mo 10 to 20 days. Pero ang isa gid sobra sa nagsuggest sa nang 14 days si Dr. Irene Montilla, mayor sa Banwa sang Isabela. No? Mga ban sa ibang ni 14 to 21 days mo.
Pero 14 daw, okay 14. na. Okay na gina. Yeah. Mabalaan gina sumbray, klarohon tala nga ang pitsa hindi pa final. Aha. Ina ganang 14 base kon maliwat para base kon sakto na base kon 14 to 20 days ang gimuno mo or base pwede man nga himo nila 20 days na or pwede man nga magpamili na sa 14 days. 14 days. Basta ang pinaka-minimum is 14 days. Yes. Official nga order gid ang hulaton tada. Halin kay Governor Eugenio Bong Lacson. Bali nga, Tony, mga kwala niya, mga advanced learning information dira sa inyo para at least makaprepare man kamo Kay once nga nagaplano gani, dako ganyan chance nga tumano ni action mar mo for the benefit man ni naton tanan-tanan action mar mo, di ba? Pero kung akong palang tawon action bray, isa man kita sa nagtambong kay na nakapasugod gid sang meeting kay na hasta nakapatapos gid. Kung ako maglantaw laban-laban matuman ini kag official announcement na lang ni Governor Bong Lacson ang ginahulat diri. Papel na lang ginahulat dia. Yes. Nga ma-legalize action mar ang ining plano nga enhance ni natawag na Enhanced community quarantine. Community quarantine. Papel na lang ni. Lakip na bakulod kay ato man to kay sumari presensya ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid. Hindi man pwede nga bakulod yano-yano lang ta ari ding pinakadamo ganit tawo kag ari ding damo PUMs man. Kag nagsugtanay aksumbray ang syudad kag ang provincial government sa mga pulis nga ipatuman angot sa checkpoint nga ginapatigayon. Kasi sa checkpoint pa lang nga daan to sumray first day to naginumon-gumon ato. Damo sa mga outside bakulod nga nagreklamo. So naplansa na to kay na. Yes. Okay ang nagreklamo to sa nagligad sa first day gid. Amo ta mga tao nga sa ila to wala pa sa mga mandate kaangay sa tumo. So na-shock sila paglabot is bakulod. Pero subong kiti Negros wide na, province wide na, sila tanan may ideya na daw di ka nakabaton ginan reklamo sa Nixon Mar. Yes, Attorney Joselito Bayatan sa suwada sa bakulod kay Nixon Bray, gabaylawan na sila kina sa mga opinion ni Attorney Ray Fernando Diaz man nangayag sumbray si Attorney Bayatan sang pasaylo sa provincial government mo. Tungod sa natabo to nga medyo daw natabo to unang implementation mula to sang checkpoint. Daw nakibot lang abi. Gaako gid man nga may mga gamay nga ganatuwag slippage plan. Hindi to ma-perfect ang implementation. Pati ang taon na Governor Bong Lacson angot sa plano nga pag-implementar sang enhanced community quarantine o kun ginatawag nga lockdown. Enhanced community quarantine is a option that is being placed on the table, especially from the medical societies here in Negros Occidental. And so that was brought up this morning's session, and so that can be considered. But we have nothing definite yet. Nothing is definite yet. I just want to assure the public that even if we have to go through that, food supplies will be available. It's not as if everybody cannot go out anymore from their respective homes. There will always be a person from each house that will be allowed to go out and buy their grocery. We will also make sure that cargos will continue, especially food, medicines, and other essentials. We will make sure that even our sugar industry will continue to mill, because this is very important. You must remember that if we have the sugar industry continue milling, that means there is still at least employment for our people. As to the date, there's nothing definite yet, but this is no reason to panic, because what we are limiting here is the movement of people. Waya sa rason nga panic kay ginalimitahan lang ang movement sa mga tao. Kag direya action mar may ginakumparar abi ni subong kita mo subong nga lagaw na ginakumpara nila sa martial law. Labi na gito may edad na bla nga naka-experience gig anong martial law bla. During that time budlay itong martial law kay may kastiguhanay to ya ano to may mga personal intention to ya sa mga tao action mar mo. Subong ya COVID-19 yang inkwentro tadi. Oo. Ang enhanced community quarantine o kon ginatawag nga lockdown, amo nang ginakabig sang kalabanan nga most effective method sa subong nga senaryo. Correct na. Sakto na. Kamo man gid pangita katabay sa ano nga hulat pa kita nga maglala ang sitwasyon. May gambal gani nga san o pa ni matapos si COVID-19 man.
hindi ini matapos kung kita mismo hindi ta kabalo mag-control sang kaugalingon ta kay si COVID-19 gani virus mo. Laton obra niya action mar so. Oo. Kag ang pagpangamuyo gid sumbray amo gani ni kalipatan na kay nasang gumuwang balita balang sumbray nga si Governor Bong Lacson nagpanguna sa community prayer dara sa Bang Kapitolyo. Paggawa sa balita sa Facebook sang Action Radio Bacolod, may tumutong tarpulano ya nga guro manghod ni Lucifer to. Nag-comment ya nga anong mabulig guro sang pagkapangamuyo kaya mga opisyal dato sa gobyerno amuni. Sila ko may nag-comment na siya. Nag-comment siya. May naginay utok ya, no? May naginay yan. Sila ko ba si way negoro ka sulod sa simbahan ba sila yung ginapatihan sa Amin kung makitaan mo siya, pakalon mo siya Bible bla. Kani bla. Ihampak mo sa guya ra basaha ho para makahangop ka ba. Ay sa kabalo nga ang pangamuyo. Subo nga mo number 1 kid nga pangtapat di sa COVID-19 pangamuyo plus trabaho. Action bar. Amo ning duwa man lang mo. Ang ba sa Bible da magtrabaho ka kay buligan ta ka. Amo lang kasimple. Tikon mga muyo ka magtrabaho lang trabaho way kada pagsalig. Useless gyapon daw kakulang gid action bar. That way nin duwa itingob taning persa pangamuyo kag trabaho. Yes. Anong trabaho ko sa lingon ko? Stay at home. Trabaho na siya gintuman mo ang mando sa gobyerno. So kung makagwag sun bro official gid nga announcement or official nga mando ni Governor Bong Lacson, isa sa hon tagin ang sobray ang highlights Parang intindihan gid tanto sa atong sini nga mga ka-action kay balanta naman ang reaksyon kag komento ang sumbray kon hindi klaro para sa ila daw lainab la. Correct na. No? Mega pamangkot na ganimo how about may trabaho action mar? Ang may trabaho siguro ang sumbray sige man yang trabaho. May mga ID mo. Sige man ang trabaho. Kung bukas ang establishmento komersyal, bukas ang private entity nga trabahuan mo, pwede kaya trabaho. Yun ang mga establishmento, mga stores, I doubt kung ma-open pa nila. So bakal sa inyo da kay home quarantine ng tanan nga tawo. Di ba? Oo. Tingnan ni manirado na lang. Why na iya? Ang aberto ang sobray mga importante nga balaligyaan ni hospital, emergency, butika, bangko. May importante. So may emplyados na maubrag niya. Yes. May arang ni bangko ay naman mag-transact pero may tawo lang Japon. Yes. Sino pa sanding na sa desisyon ang sumbray sa ila sa nga management kay balaan niya naman nga dutay sa transact nga tao mas mayo nga close array temporaryo. Pero may mandate ang bangko sentral mo. Ang bangko open lang gid dapat action mark. Open lang. Oo. Pero guro skeletal workforce. Yes, daw tagpila lang mo bilog da Yes. Damo sa. Dumayara gid gani way na gid transact Lingko nanirado na lang mo tani usik lang mo sang suga nyo da kag di ba? Di may gwardiya lang. Di may gwardiya nga hindi maharap ang arab may gwardiya lang. May gwardiya lang. Kay why subong yak sumray lockdown sa makautan ya. Kita mo tiniro wed kagawa do. Oo, kapangawa to. Rabire kuno to kag rabire homicide tong kaso to. Now, papatay ko lang sumray bla sa dalawang action hence ay Attorney Diaz. Parte sa tinaga nga lockdown, no? Kay sa discussion kay na is ara yang tinaga nga lockdown Mayara pag ani sumray naga-message diri sa aton nga diin ka mo action malom nagkuha sa lockdown tinaga man. Ti sa liko amo na gina istoryahan dito kay na sa meeting. Ano pa man ko dyan din ta nagkuha sang lockdown? Anong reference ginapingita ya sa research o kon dito sa naga-meeting gina? Anong butsilingon niya? Amo pala pa mangkod ya. Sila niya din yun na ginawang lockdown niya daw quarantine lang ang gina istoryahan. Ay na tao na. Do ka uli man sila. Siling ko gina way naman ko sabat siya kay daw ni immune ako sa muna nga mga palapang nagligad pa sila nga mga sinimana sa naglupok ining COVID-19. Ano na lang kayo na ang part sa diskusyon si Atty. Fernando Diaz, sa second provincial administrator. But during lockdown, isa lang ka-member per family magwa. Okay na siya? Sige. So, it will be designated by the mayors. Sila ma-designate ang makatag ID. Amo ni siyang pass para makakadto sila sa ilang mga markets kag magbakal. So, amo na during lockdown, movement only by one person per family para magkuha sa ilang provisions for food and medicine. Okay? Okay na la. Sa Luzon gani ho.
Luzon lockdown. Luzon lockdown na gani ilaw. O, tikulbahan ka mo sa lockdown man. Ambal ni Gov, hindi magpanik. Kay, ang pagkaon, may, may subsidy nga ihatag ato sa di provincial government. Paagi siguro ito, wag quick response fund. Ang supply sang bugas, NFA. Ang presentation kay na ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, 79,000 bags pa ang ara sa NFA. Di ba nagrumaubos sa 14 kadlaw? 14 kadlaw. O bolo bastante pakson bray. Kag may ara pa sang report nga willing man magdugang diri sang supply ang Iloilo nga NFA. Kag isa pa may pwede tada kabakal sa mga rice mill naton dablas ba talok bago ho. Correct. Oh. Kag sa mga nagareklamo da bulig ka mo, hindi ka mo maghala ka tinabad-tamad nga hala na ka mo reklamo. Mga negosyante des Bacolod basi may donates lang Ara bugas da. gamatamat donar. Kay kung din isla mag-donate man kag hindi matigayon ining mga lockdown tani, hasta when mag-suffer negosyo nyo da. Hasta nga ara si virus ya ang negosyo ta amo nang ma-lockdown gid plakadlaw. Yes. Ako gapati ko kasumbray nga malampuwasan tani kay nga ginatag sa aton sa mahal nga makaako ni waya ni ginatag kundi ta malampuwasan. Mura na yung papati ko. Gamay nga istorya para TV Action Mar. ang balsang Bible da. Ara gid na nakabutang mo nga sulod ka sa imo nga puloy-an samtang akig ako. Na amo na ang valid action Mar mo hindi ka manindog balahibo mos na. Tapos nga madula akig gani balik kita tanan sa normal action man. Abrihan tang bintana, apertahan ta nga ang aton nga ngisi kag yuhom makit-an sa guya sa tag sa action man. Doon na mandam hidlawanay lang tariya sang 14 diya sa matupad balay mo da. Yes. Di ba si amo na tuod ang luyag ipalabot sa aton sa di kahitasan ba? Di amo na ni sundon ta. Amo wala na kay kita mo giyahan kita ginbutangan kita da sa Bible basahon ta na amo nang sundo naton kay para hindi tani maagom ang naaguman sa iban nga pungsod action mar grabe kalain gid. Yes. So maning resulta kay na sang Serapol nga gid pangunahan na day Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Feder sa bayan sang Negros First Residences. May isa lang action mar mangkot di ang gabiyahe kuno tubo truck okay lang niya no. Amatugin mo no ni Governor Bong Lacson nga sige ya ang galing sa sentral. Basta mga kaangay sini. Sige man ang trabaho sa mga sugar workers. Basta may social kag physical distancing lang. Yes. Ito manon gid na. Isa mo na sa rason lang lockdown feeling ko lang ining enhancement ni enhance community quarantine. Kaya way gibiga pati sa mga distancing ni mga tao ta. Ang mga authorities nagsumbray nga nagamonitor or nagabantay abi hindi man makatrespaser sa kanabuon sa banantayan yung social distancing paghambalan mo. Hindi. Oo. Sa Bacolod pa lang ganyo, nabudlayan na tadi. Oo, sa mga tawag, son na braya nga mamintaha, labi na sa mga POJ, kung way sa mga bantay, wala malang na sila. Wala, way gani kaya unod sa ila sinapinsa, nagsumbray, makaganan siya nga daan. Dutay ng tao, mabalaan nila, way niya para sa ilang social distancing na, hindi man tanan, may yara mga katuman niya. Nagjutay, giman, siguro mga 80 to 85% paralyzed, giman biyahe des Bacolod Action Mar mo. Correct. Pero kamo nga nagkalabilin nga 15% hindi kamo madapuan by Rosaw. Amo nang pamagkot da. Na. Sige, amo ning balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Herboya una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Bar sa pag-explicar sining enhanced community quarantine nga posible o kon lockdown nga posible ipatuman sa sinina nga mga inadlaw pero ang pinakapitsa to nga ginpalayag kaina amo ang Lunes, Marso 30, 2020. 14 diyas So kung maghambal kita 14 diyas, ang bulan sang Abril taksyon na JM pila ka days gani. Pila ka days ang aton nga Abril gani. I mean ang aton sining nga March gani. 31 no? May 31 ta. So kung mag-start kita 30 April 10 April 12, tapos na ang 14-day nga enhanced community quarantine mga kaksyon. April 12, So, kung matuman ta ina, pagkatapos sina pangamuyoon tagid nga mapalayas tani si COVID-19 within that days nga ginayo sa aton sang gobyerno. Pwede man. Dibla, amo na na mo. So,
hindi mabudlay. Kabalo ko action hands ang ginareklamo sa publiko. Pagkaon, given na iya. Kay isa lang kadlaw action hands nga hindi kay mo kapangita, kwartay nog bakal, pagkaon mo gasala ng espiritu mo. How much more kung 14 días? Intindihan ta ng sitwasyon nyo, no? Pero, ang gobyerno nagpasalig na. Ang gobyerno pasalig na nga mag-provide gid sang ginatawag naton mga basic services, basic needs naton. Anong pinaka-basic na pagkaon sa home quarantine? Di tayo magbinakal sa mga bayo dahil doon din na importante. So good boss. Kiti construction Marlon pambalon ta dako yang tsansa nga matuman giniyang lockdown nga ini, no? Lockdown na, no? So good boss pamakal na kamo sa mga importante. Sa may mga kulokwarta da bakal-bakal na kamo. Sa mga ibanda no gay kamo bakal anay sa mga whiskey kay kuno dak hindi man kinanglanon. Pagkaon anay mga biscuits da bugas, tinapay ng dasig bla abrihan, mga noodles na tunda, ano pang ibanda ang mas importante within 4 days. And magluwas sina may ipadala nga subsidy, food allowance o assistance rather, ang probinsya sang Negros Occidental through channel ini sa mga barangay. Mga barangay officials naman, di ba makamo magpalantoy-lantoy, da ka magpulopawala man. Ay, baw, kung isa mga barangay kapitan, kagagawad ta, doga pawala man. Sa mga barangay, di subong sa Bacolod, may gipalang hatag na, I understand, si Kapitan Ole Villarosa, nagpangratsada na kinapanghatag gani mo. O kahapon pa, magpanghatag ka mo, ipihu-pihuan nyo man, nga makabulig-bulig yung stawo. Kagindi lang, solo pili-pili lang da kung sino nga kukilala, kay ang ini nga pundos ng gobyerno, hindi na kay para kay Juan de la Cruz lang. Tanan ni Juan Pedro Jose kung sino dang mga nagakinahanglan tagaan. Pero unahon nyo gidri barangay kagawad, kapitan, unahon nyo gidri ang inang waywa ay nagidbla. Nang duway nagidya kuuton after 1 day, nga hindi siya makalibod sang taho o kon isda da o kon makapang kuha sang mga ano ni mga salsalon bla. Oh. Amo ning tagaan tagid nga wala na next day nga kuuton pa kag ibakal o kon nga sitwasyon. Sa mo sini nga sitwasyon tusubong ya wala sang gwapo action hands. Waay sa manggaranon di way sang pigado. Ululupod kita di tanan ko magala disgrasya kita di palayo lang Ginoo bayay kami. So, pinakasimple nga himuon ta, amo ni ang pagtuman sang mando sang gobyerno. Home quarantine. Home lockdown, stay at home. Amo nang tawag, simple gid lang ni katama 14 días. Ti kabay pa nga ang ayo naton diri halin sa Action Radio Bacolod. Masunod nyo man na. After 14 days, mabugtaw kita nga nagayo home kag magbalik sa normal ang aton sitwasyon. Hindi kamus na? Hands up na biyang hindi gustos na, basubra naman ang inyo. Hindi ka mo gustos na? Dali lang ni katama. Mayang gabi lang kay Vice Governor Jeffrey Ferreira. Batian niya guro Vice no? Nga doon ito, mga scan-scan na to, no? At kung kaisang mayara, ginagakatabo kaya hindi gin ma-perfect mo, no? Kaya na-interview na to ni si Vice ang Ligad to regarding sining patigayon sang thermal scanning sang PNP na ton sa mga check-up points diri sa Bacolod mga kaksya. So, kadagabi sulit-suliton taniya, no? Plum makal-makal na kamuda, kumayara-ara kamo. Ang importante ha, hindi na mga sigarilyo da ha. Baklon niya ang makuot nyo sa mga 14 días nga away ka mo baklan o kunway ka mo kwarta nga ibakal dira. Pagkatapos may ara pa tagamay nga reminder sa inyo. Hindi, sa isa kadlaw action hands, dapat katatlo lang tayo magkaon. Na? Ang ibanda, tapos ka pamahaw, makuot naman dugay-dugay, tidali na maubos pagkaon nyo ya. I-ano nyo na lang, 3 days, 3 times a day nyo lang, hindi lang amo lang ginaanay. Hindi kay patamaan taman kaon nga sa isa kabundak na ubos git. So, ti mabudlay ina. Maubos sa karo pagkaon yung di budlay. Amo na ayo naton na. Kay ti sanambal na naton si COVID-19 hindi basta-basta. Ang mga balita ng Action Marlon hinabiya dulong sa aton sang
Life Extension Vitamin D3, no? Si Life Extension Vitamin D3 may upod karon nga Life Extension Coffee Mix pinakaunang kape nga mera sa vitamin D3. Ini siya produkto sang Life Extension Philippines magkaksyon diri sa Bacolod, mabakal ini bisan sa dinman nga butika. Bisita ka mo sa clinic nila sa GA Esteban Building, Lacson Street. Aunan diri amo ang Burgos Lacson, libreng consultation sa mga medical doctors mga kaksyon. Pagbalik naton karon ipatpaton taliwat ining lockdown nga ini. Kag kun ano ang tikang nga himuon man sang syudad sa Bacolod kay ang na-mention tabago lang is province of Negros Occidental. But kun pamatian ta ati alangan magpabili ng Bacolod kiti sentro ini. Las 8:18, no? For a while ma-commercial kita pero ari lang reminders lang, stay at home. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morden. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:26. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyong DTX 500 mga kaaksyon, mas mataas ng levels ng imo sining sugar. Dapat mag-DTX 500 na. Kompleto man sa management liver detox. Ang DTX 500. Ante sa mga report, Action Dale Salazar, standby lang sa Action Jan Diaz. Pakaronan ko ng imo, dinagpanay kay sugpon ko lang ng balita tadi sa Kapitolyo, party sining enhanced nga quarantine, community quarantine, kanang plano sa syudad sa Bacolod. Kaya namin, anmak ko sa report na Action dyan, imagine mo to 3 sila yan, nagpamintaha, baligya ka alcohol nga naging pamahalan la 50% gido. Daligid lang, wala tonta Section Day lang. Good evening, halin sa kay 3569, good, daligid lang. Good evening, Action Bri, malignant ang virus, kaya hindi makita pero mabatsyagan. Sang pumuloyo siya na masunog Arnina, sang Silay City. Salamat.
dapat good evening, Action Bryce. Sinuna ang hindi kaintindi sang term nga lockdown. Biblical na kabay o gani man. Basi basahan. Dapat basahon nila ang ang 2 Corinthian Chrono 7:14 sa Old Testament na Holy Bible. Nabasahan ko na gani. Good evening, Sir Bright. Tatay ko malon tani sa SSS bago hindi pwede ka biyahe ang mga senior citizen. Sir Bright. Tiba sa may mga edad, dogin, away pa magitong patuman sa aton ng senior citizen, gani mo, nga di pwede klagaw. Pero paiway na lang na sila kay mostly bla sa mga nagakalatnan, may mga edad. Kadelikado. May pike ako, dali lang may pike sa original how, huna alert, wag bigay poder, yaman at karapatan ko sa kanila. Pike Lorena, ano ni man? Hindi ko ka-intindi, sorry. Talap-tapon nila panagtag kabugas, hindi nila pagpili-pilion. Sakto na. 14 days, tandaan mo, damo matabo nga krimen. Kay magutom ang tawo, buwisit na nga lockdown. May nabuwisitan sa lockdown, no? Kay kung hindi tanay paghimuon, ang krimen do kadyutay lang na. Hindi giguro kay mo krimen. Kaya nga, ang malibot sa aton nga palibot, police na kay Philippine Army. Sino pang mahimo? Krimenda. Amo nang aton gid insindihon, no? Sige. Kag si barangay kapitan, si barangay tanod, malibot na sila. Kay para ma-address man ni ganing sagi ka pinungko, das dalam kakahuyan kag mag-ininom. Action Bright, diri gani sa amon barangay bisan jutay nga alcohol wala gid. Ahay. Mga kapitan nga missing in action, pang listahan nyo na kay after COVID-19, pang report na sila sa DILG. Action Bright, ano kauno namon sa 14 Dias, hindi kami kagwa. Na-mention ko to gina, may mga subsidy na. Si barangay kadtuan nyo, kay may mga bulig na ning barangay, may mando na ni kay Presidente Rodrigo Duterte, kabay pa nga niya nahangpan nyo na. Good evening, Action Bright, may biyahe buwas. Kung biyahe lang, diris Bacolod, miara. Good evening, Sir Bright. Dapat gina magtuman ang tanan, stay at home. Isaiah 26 verse 20, go my people, enter your rooms, na mo ni kina nabas ng balko and shut the doors behind you. Hide yourselves for a little while until his wrath has passed by. Salamat, Gid. Sa imo sining palayag, sa imo padala. Good PM, Magsabray, lihog lang tamyaw, barangay kapitan namon di sa may tabunan bago. Daw wala gid kami balita ngan may kaayuhan. Barangay tabunan, kap, may pangita si mo diyo. Basi way pa lang ka malambutan da. Basi dugay-dugay ararada. Kulo hulat-hulat lang gamay. Action Radio City Hall Report. I-check natin sa Action Dale Salazar. Action Dale, kumusta ang Bacolod? Siyempre si Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran, kag Mayor Bing Leonardia, and City Legal Officer Joselito Bayatan. Sila ini ang tatlo kaina sa mga nagtambong man sa meeting dira si Saka Hotel sa likod sang Kapitolyo Provincial Action Bray. So sabahin diri sang Vice Alcalde kag nagapangko Chairman sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Suportado ni Action Bray in kaso nga ipaydalom ang Negros Occidental sa lockdown. Action Bray akong enhance sa community quarantine nga ginatawag. Ang yadrega ni Action Bray dapat bugos nga Negros Island, hindi lang Bacolod, hindi lang Negros Occidental, kundi pati man ang Negros Oriental. Action Bray, although reportedly magapatuman man sang lockdown dito sa piyak nga probinsya. Action Bray. So sunod diri kay Familiaran, sa tion nga mag-issue si Negros Occidental Governor Lacson sang executive order nga nagapaydalom sa province sa lockdown. Insigida Action Bray mag-issue man sang parehasa nga policy ang City Mayor's Office or si Mayor Bing Leonardia nga ipaydaloman ang Bacolod sa lockdown. So gin-explain diri ni Vice Mayor Familiaran nga sa idalom sa lockdown, tiyan mo ni tanan everything stops. Action Bray, kag magluwas abi sa mga frontliners sa kapulisan, sa mga medical workers nga sila ini nagapanguna sa campaign against COVID-19. Kag diri sa siling nga sitwasyon magapabilin nga bukas ang mga gasolinahan, mga market, ang supermarket,
bangko kag iban pa nga mga pasilidad nga importante o kon kinahanglanon Action Brian. Sunod diri kay familyaran sunod siya tikon ang nagwa kay nati possibly expected sa Lunes or March 30. Sunod si Action Brian in kaso hindi madayon sa March 30 ang ipaydalom sa lockdown ng Negros Occidental, pero ang ini nga ideya maduso or ma-push through sa gihapon ng Action Bray, hindi lang sa Negros Occidental, kundi lakip man diri sa mga syudad sa Bacolod. So ang padugyan diri sa Vice Alcalde sa publiko, magpreparar Action Brian, ilabi na ang pagkaon, mag-stock na daan, kag iban pa nga mga basic needs in kaso nga magwa na ang mga mando sa mga lokal nga lideresa sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Dale? Okay man ang palayag ni Vice nga hatagan sang tsansa days abi nga makapamakal, makaprepara na. How about ang wagid inugbakal? Dapat i-make sure man sa aton sini nga mga public officials nga ma-providean gini sila Action Dale. Yes, Action Bray. Actually, Action Bray, may report kita nga nabaton nga kada barangay nagapamutos sa mga pagkaon nga inughataga. Sila sini nga mga constituents. So galing ang iba wala pa bala ma-release Action Bryan. Yes. So mo man siguro ang preparation sa mga barangay officials. Let's see kung bala tanan mahatagan or hindi man tanan, ano bala kadamo ang mahatagan sining ayuda or bulig nga mahatag sang gobyerno o kon sang barangay. Ang akon gani ding akon nga suggestions gani di unahon ining waywaay na gid Action Dale amo ning unahon pagkatapos ang next da sa ilabing nga may ara-ara gitagaan. Ang ibanda nga daw may galanti man lang hindi na maghumlad sang palad nyo ini ginagmay kon may ara na ginman kamo kag kompleto kamo ang para sa inyo ihatag na lang do sa waywaay na gid Action Dale sakto man. Action Brian. Tining mga barangay officials o kung may mga himata of Action Brian nga may kaya-kayaman pwede man nga makashare or makapambit bala. Para at least tanan everybody happy, wala isang may maran sa social media. Yes. O kung tanan bala Action Brian may ara sa makakaon kag makasurvive samtang ginapay-dalom kita in kaso por kaso sa lockdown o kung enhanced community quarantine. Yes, bululiganta na lang niya. Kaya ang tinutuyo gid sini pinakasimple Action Dale nga mo nga dulaon si COVID-19 mo. Hambal ko, suliton ko after 14 days or 14 day nga enhanced quarantine nga ini, community quarantine, ang yuhom tani sobra mo do sobra pa ni sa nagdaog kita iya sa loto iya 250 milyones. Action Dale mamakon mo na palayas mo ining balatian nga way na tiya sabad kag makabalik normal ang aton sinigihos dalanon. Wala Action Brian. Kaya ang baldo ni Vice Mayor Familyaran, kung ipagdalam ko sa lockdown, ang mga tao, wala na movement, dako ang possibility nga hindi na maglapta ang virus Action Brian. Kasi mapatay lang siya bala, naturally, kay kaluluoy man sa mga frontliners natin Action Brian, nga dugay-dugay, may kaso, ipagdalam sa test, may mga PUI, nakitaan sa COVID-19 symptoms, but if kung sila naman ang matapikan, ang sininga virus, sino ay ang matipan sa atin Action Brian? Yes, ining mga community quarantine sa mga ginapatigayon sa Bacolod na nakabulig-bulig gid man siya. Almost 80 to 85% paralyzed gid man ang gihod is Bacolod. Pero may nagkalabilin gihapon nga tiamon isla nga mga tawo nga damo kompleto, may dungol, may pasaway, ang iban dira way-waay na gid kinanglan maglibot. So tikon hindi tani pag totally 100% nga i-lockdown ta ini ang mga kaangay sini hasta san o kita mahulat nga madula ini si COVID-19 Action Dale. Correct, Action Brian. May palaman ka mga companies nga wala naga-implement sang reduction of working hours Action Brian. Nga balati normal lang sa gihapon nga schedule from 8 to 5 p.m. At yung iba na nagareklamo Action Brian immortal sila, hindi sila matapikan sa virus. Correct na. Ang concern usually sa mga nagatrabaho sa private sector nga dapat tamdon man ka mga negosyante Action Brian. So sini nga mga panahon empleyado ka man, amo ka man, dapat insindihanay na ta sini. Hindi ta magpalabaw-labaw di kay suliton ko si virus way nakakilala sa empleyado kag amo. Correct. Gamay nga sakripisyo kag likawan ang pagreklamo. Oo. Subong pa lang may mga reklamo na sa barangay, si kapitan, si kagawad, mas ginuna ang ginhatagan amo tong ila pamilya nga may ara-ara man. May nagreklamo nga ba way gid kalambot sa amon. Diin ano giblang kriteria sang hinatagay. Suliton ko, ang kriteria sini, wala. Bisan sinolan na pwede tagaan. Kaya nga, inipundo sa gobyerno para sa aton tanan-tanan. Ang ginaayo lang naton sa mga public officials, ihatag gid please.
Kag may mga ara-ara da, hindi na lang pagbatuna, ihatag na lang to sa waay-waay na gid. Make sure nga ihatag man ni kapitan, isiguruduhon mo kay base di man magdayon o di man makadto to sa mga tawo. Bunuligay bla bayanihan, in fact gintawag nga bayanihan act subong ang ginpasar sa Senado kag Kongreso. I mean kamaraga nimo kay binuligay kita subong anay, paiway tang pendis-indis, paiway ta din kung sino-sino tadi, ipaiway tang pamulitika for a while action day. Amo nang ayo na to na. Ano lang ay kita tanan action bray sa sining nga krisis ang ambagan sa social media, we can win this together action Brian. Yes, kag hindi na naton pagpaaboton action day palayo lang gid aga katabo to sa Italy, sa Iran, sa Iran, sa China. Ato mga tao sometimes way man taga-basol sila, we're not blaming them, pero may mga katigasan man sa ulo, ti amo ni tabo sila action day. Action Bray, amo na may nakuha kita nga lessons kung paano naka-recover ang China, Macau, at may lessons man nga nakuha sa ganapang tubang sa karon sang pungsod Italy. As of today, we have 35 deaths action day. Hindi tanan na pagdungagan pa, please. Diri sa aton sa Western Visayas, we have 4 positive na sining nga kaso. Hindi din na maglambot sa punto nga may matumba pa nga din nakaginhawa. Sa amo sining proseso nga himuon nga lockdown diri kita sundon tani no? Ako nagaayo, kami nga taga Action Radio gaayo sa Action Day gaayo. Sundon tani, dali lang ni Action Day. Para Action Brian. Ano ang palayag ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran? Well, hindi pa sigurado, but we are entertain ang province na mag-lockdown man or mag-enhance community quarantine. And ang Bacolod will also join the province, will cooperate with the province. So, kung hindi siya man, yun siya Monday, basta the following day, or basta ang nga idea will push through. So, prepare kita sa aton food subsistence, basic needs is very important. Buti amo nang ginahulat naton sa Dresser City, madapat kung mag-lockdown ka, the entire island. Even ang atong nila, how I wish ang Oriental side will go with us. Kaya nga ito ni efforts will be useless kung kita lang din. Kung wala participation sa Oriental. Tungod na kung kita din, ma-lockdown, sila hindi, after tabingan ma-lockdown, makasulot, hindi sila makagawa ang aton to balik. At ma-infected, sulit na sa uno. It will be very costly kung kita lang wala cooperation. So dapat ako niya, Negros Island, not only Occidental and not only Bacolod. Sumbrahin naman yan si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran ng iyang sining point of view no regarding man sa ginaduso sang provincial government sa sini nga mga tinion. Sa update natin sa Liquor Ban Action Bray, kantang balo natin si Legal Officer Attorney Joselito Bayatan na ilan na natapos ang executive order regarding ni sa pagpatuman sang citywide nga Liquor Ban Action Brayan. O galing sunod siya although hambal naman nga naparmahanan ni Mayor Bing Leonardia pero wala pagid nakakuha sang kopya ang makatapos ng media kung ano gid ang guidelines kag content sang sining Liquor Ban Action Bray nga ang purpose hindi na kinahanglan nga magtambay or malikawan ang pagtambay sining mga persona nga wala na yabas ang trabaho nag-aaral sa sila balay hindi na kinahanglan magtambay sa mga tiyangge maginom-inom mangod Action Bray ang social distancing ti nagatupaday kamo isa ang baso amo na siya ang luyag no nga manikawan sang syudad sang Bacolod Action Bray rason nga nagpasaras ang task force sang resolution nga nagapangabay kay Mayor Bing nga ipatuman ining Liquor Ban Action Brayan like man sang ginhimo sa pila ka mga LGUs diri sa pungsod Pilipinas. Kag si si Kapitan da kang mga barangay kagawad libot-libot man ko may time kang magpangsaway. Ba may barangay ako yan nabalaan action deal nga daw ay gid ka saway si Kapitan nagpanimuko lang gid sila nanon mga sitwasyon tani. Kay kun ini mga tawo ni pagsawayon sigihon lang gid nila. In short, tig-aulo ni sila mo. Pero kung may barangay official nga nagatindog da, sigurong pagatigaan, nagahumok man ni Action Day? Action Bray, dapat may isang authority o ipakita mo lang may poder ka nga dapat magrespeto ang tawsi mo kag insakto ang imo sining ginapatuman nga mga palisisi mo sining mga kabarangay. Duwagi kuya gani kabati Action Day nga may kapitan malang may kagawad nga nagwa sa barangay nila nag-uwang abi sa megaphone nila nga oy pumuloyo ko
Amo niya, wala gikubla kasi plat mo. Pero kung eleksyon ini, aba, kadamo sa jingle, libot-libot sa barangay Arkila, pana tricycle, kag mga kiribanda, o kung mga, ano nga salakyan na kang magpakanta sang ila, sini nga pagpapili, barangay kapitan, kag kagawad. Pero may ka-action bray, SK mga SK kagawad, sila pa-action bray ang nagapanguna sa pag-edukara sa mga pumuluyo nga nagalibot para lang ma-intensify ang information and education campaign angon sa COVID-19. Hindi mahuya mga tigulang da, nga makabataan o panggauna, ya? Correct, action bray. Ano ang palayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan regarding sa liquor ban? Attorney, the EO sa liquor ban, nakagawa na permanent ni Mayor or latest update? I think ang liquor ban nakagawa na. It was on the works last night. Sang kagahon naman kami kaina nagpauli. Kagamo na ang gintapos namon, no? So, mag-obra lang ang isa ka executive order. Hindi niya pungkuan mo lang 2-3 ka minuto tapos na. Kadamo, kita sini sa gina-consider. No, kadamo sini kagis pila nanay kadlaw ang pautukanay sina kag magwa bisan isa lang nakapanid yung papel pero ang iya sina nga cost is many days kag many thing gina-devote ang effort dira. Ang penalty, attorney, sa mabaligya pag sa violator nga madakpan? Well, ang penalty would still be applicable according to our ordinances. Kag may mga presidential decrees pa na No, so ara na lang da kay pagkadakop, ara na trabaho na sa aton mga pulisiya. Kaga-cooperar man ang city legal sa ila. So ang EO na-permanent ni Mayor amo na siya? I think so. Today it will come out. Effective immediately ito? It will be effective immediately. Asyambrahin na batian si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Mga pre-kawali nagikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa syudad sa Bacolod. Ulahyunon ko lang gamay sa aksyon dyan sa patrol. Ato nagkaladakpan, gusto ko lang magsikat ngalan ladis program commands firing line. Tikagina sa kay Aksyon Marlon, hinabiya sikat na ni sila mo. Pasikaton, pagid nato niliwat. Kay nagkaladakpan nga nag-overprice sang pagbaligya sining mga alkohol. Sa prangka nga istorya gani doon di mas sila authorized gur magbaligyan alcohol kundi mas sila drugstore. Di man sila tong ilang negosyo gani ginato do baligyaan ka mga mga balagnos na wong to. Dali gid lang. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon dyan, kumusta ning tatlo ni? Bray, dakpan. Tikman. Amo na yung ginatawag nga mirisi, no? Ambal ko na gid nga stay at home, ligya pa ka mo niya? Stay at store. Sino ring init? Diin ni sila, anong mga ranggon nas ni? Amin ni subong kay kung stay at home, subong lain na. Stay at NBI, ang tatlo action break ka mga kababayan na matapos ka malakpan sa gipatigayon ng entrapment operation sa mga katapos ng National Bureau of Investigation kung NBI Negros. Sinigil lamang mga tagnaras 4 sang hapon mismo dra sila nga balaligyan ang lansang balagyan total ginlawag naman ng NBI. Amo ni action break ang L Power Hair Care and Beauty Enhancer. Di manog baligya maniya kwan make-up? Do mga skincare products. Skincare lotion, products. Habon, tanan nga pang skincare. Amo ginabrigyan nila. Hindi mo kanila layo kaya lang sa area sang Danan Galo Lacson. Ining store sang mga tatlo sinika mga persona nga nadakpan. Ang natabo diri, according kay Attorney Renoir Valdivino, action by ang agent in charge sang NBI Negros nga taknalas do sang hapon siniman nga adlaw nagpadangat sa reklamo abi ining isa wala nilagi paghadlan nga pagreklamo dra sa NBI kag dito ginpakita nga nagbakal kuno ini isa ka 250 ml nga bag alcohol, ethyl alcohol, 70% ang nakabutang action bray. Ang gintakibot ya kay abi ako no ang alcohol dumang 40 taon lang ang mo silang kanako botilya di ka malo kanaman 250 ml ginamang pagbakalya ang presyo 90 pesos. Yaman na 50% gid yo. Do pilo do isa gi ka piano gid action bray no 40 mga
Sobra 50 pa. pesos gid ang gisaka ya. Puti nga pamintaha, susko. Ining mga tatlo ka kaladagpan, ang ginkinalasan day na Nes Cabiles, 45 anyos. Sulita ngalan nila, be? Sulita ngalan nila. Nanes Cabiles, 45 years old. Cristel May Cortez, 27 years old. Simi Celeste, 32 years old. Kaya according sa NBI, ini sila ng tatlo taga-area sang Barangay Tangob, Diriman sa sunod sang Bacolod Action Bray. Hindi man nato ni gusto tani nga magkalasulod ni sila sa custodial facility o galing sa ginhimo nila daw deserving man sila. Gani man. Kamo to election right yan, Badrin sa Badrino, nga ining tatlo ka mga persona, amo ni sila ang ginatawag na mga role model sa kalainan. Ay, sus ko. Kaya nagapaminta among subong daan nga panahon nga bakal, gid kinanglanon, ginatawag nga alcohol. Ang lain pa di ka balik sa Badovino, wala labot sa kaso dari nga bangod nga gin-overpriced nila. I-laboratory pag ginisang NBI, basi black ron kung laban to, di ginagkagawin masyad alcohol. Panginto, pag ginaya mo, sobra pag gina. Kaya mo ni nga balik sa Badovino, nga i-check nila kung laban-laban tubig o kung laban-laban hangin ang guwaya sinibla. Kaya ang balik sa NBI, kaya ginadamo mong may color pink, patukay ng alcohol. Kaya kami nga may color pink na alcohol ang suray. Kang konsigurado ina nga 70% ang makuha yes na or gina-apply ta na abi. Amo na action bray no nga basi 70% kita yan tuod ang content or method dito kani kay na nakita nga 95% kay lain presyo. Kaya na-recover. Hindi ba basta-basta action bray na-recover may 104 ka mga 250 ml may ara 37 ka mga galon action bray sang alcohol kag meron ito tatlo katag isa ka litro. Ang galon gali sina do madangat man kuno ang ila baligyan balila ga labot kuno 800 top na 200. Pamangkot sini din sila gakuha supply kay why na gani supply ang mga husto nga mga department store. Amo ni action break ang balik sa Rodoveno nga dapat gina-operate pa nila kag gina-check nila ginausoy ang ako na din ginagali no kag din bakal kining persona ining ila supplies ng alcohol kay ginpahita man nila in taplo actually gabaligya lang man sila kun hindi sila ng tagiya kaya gin-trace ito kay na sa NBI ang tagiya man tubdob sila ngapon nagabihan na daw ko na ng update ginsigit to nila trace gin contact ining tag-iya god may baluan kundi niya nakuha ang supply nga ini kundi ginimo ning laboratorio ini kundi lang sa Bacolod Negros o kundi nga lugar kag kundi nagalin ang sombray no galing kayo hambal ka nga nagabaligya ka lang ikaw bing nabaklan ikaw na entrap action diyan galing sila gid action bray ang pasakaan sang kaso kay kon ang tag-iya pangitaon mo to pwede ito yung balon sa tag-iya nga way kukubalong maligya sa alcohol da na amo to action bray sir no i-trace lang to nila agad may baluan kung diin gid man ginabakalo ginakuha ining supply kay ang tag-ang gabaligya to tatlo to ya miskin no nila kapag ginwala kay nasa to live interview question mo ang balong server nila dak sila na entrap sila na dakpan sa entrapment operation nga positibo gintudlog sombray sang tag-reklamo basta entrapment kay gid way kay gid bato sudyan mo susko gani kay on the act mo on the act para mo ang paano na balan overprice kay tinagupod kay ng Department of Trade and Industry saging conduct ang entrapment operation pagkabati ang reserve dibino pagkabati ko sang DTI nga 90 presyo pag ita 250 ml ang balang sa diyan sobra na ganinyo ya abi nila gani ko sombray mga tag 70 pesos lang dito tag 30 lang imo overprice at pag yung mga 50 sobra pa sa original o sa control of freeze price na ginatag sa DTI mako mo na nga kon mabakal to tanan one day millionaire ka to Oo, tipo na isa ka botelya segmentay mo nga ginansa sa 250 ml ang bato ganin nila ginapang amo tong sipad-sipad para kuno nilang 250 ml ang isa nga galon ang action bray amo tong daw mo kay na botelya nga taga 250 ml ang available kay mo tong ilang nga ginabaligya dara kamba nila pag na sa kuno gabaligya at timing giguro sang coronavirus ning umpisa nila baligya sang ining alcohol gid mismo kung isa magduda ka pa nga base ka mo nag-create kay coronavirus
May kabalo sila kung saan naman schedule sa baligya nila. Tiyan ba ni sir, tiyan mo na ni eleksyon sa iban. Pero, nagpanawagan sa tanan ni mga persona nga nakabakal dira sa mo sinadira nga baligyaan, nga wala man nagaumaom nga mo sinang kamahal ng presyo. Kung gusto nyo magpasaka o kung gabing parangat sa reklamo, pwede gan magkapalapit dito sa tapan. Pagkita lang pinaka dokumento nga dito ginabigyan, basibla iban lang kag may nainit ng tuba sa tatlo ka persona kag magpanugid-nugid to, kag madugadugang sa kaso. Kabal Sir Baldovino, ano man na nila, ipwede lalo man nila sila kagigugid nga proses o kung investigasyon. Agod na ibaruan kung dikdogid man sila nagbakal kag kung nagsumbray. Ini nga mga nagbakal nila mo man ang presyo sini. Yari si NBI Agent in Charge, Attorney Renua Baldovino. And then, na-confirm namin na itong isang store dito sa Bacolod ay nagtitinda nga ng overpriced na ethyl alcohol. Ethyl alcohol po? Yes, ethyl alcohol. Yung 250 milliliter bottle yan, being sold for 90 pesos. Ang suggested retail price yan is mga 41 pesos. So, mataas. Mataas. Almost double po ang presyo. Yes, kaya nga on that basis, nag-conduct kami ng entrapment operation. Attorney, kailan po nagreklamo po yung complainant? This afternoon lang. This afternoon. Mga 2:30, dumating dito sa office namin yan. Dala-dala nga yung nabiling ethyl alcohol, mga 7 bottles yun, na 250 milliliter bottle. And then, on that basis, nag-investiga kami and we acted fast. Sabi ko, mag-conduct tayo ng test buy to determine kung totoong dito nanggagaling yung alcohol na nabili nila. Okay. Mga oras po sila na-entrap, attorney? Mga more or less, mga 3:30. 3:30. Agad-agad po ng action po. Yes, makshoot tayo. Kasi yan ang order sa amin ngayon ng director namin. Attorney, tatlo po yung na-aresto. Yes, we arrested 3 persons, namely Nanette Cabiles, Crystal May Cortez. Nakakonfiscate kami ng 250 ml bottle. 100 pieces. 104 pieces. 104 pieces. Na tig 250 milliliter and 37 gallons. 37 gallons. Kasi isasalin nila yan eh. Okay. Isasalin nila doon sa 250 milliliter bottle yan for sale. May karampatang parusa yan sa pag-violate ng Price Act at saka Food and Drug Administration Act, Consumers Act. Tatlo yan eh. Okay. Tatlo yung mga pwedeng ma-violate ng mga hoarders, profiteers, and other illegal activities. Action by naman yan si Atty. Baldovino, drasang agent in charge ng National Bureau of Investigation Negros. So ang kaso diri, amo ni paglapas sa Republic Act 7581 o ng Price Act, kagang posible man ay pasaka din kaso mo ni ang paglapas sa managsumbray sa Food and Drug Administration Act of Sumbray kung sa rienti kung may baluan ba lang hindi gimatuod ining 70% alcohol o ng content sa ginabaligya dira nila mismo sila man nga establishment o ko ng balalagyaan aksyon Brian. So sa luwat nagabaldari ang NDI kung may mga kung may na biktima pagdara may mo sila magapadangat sang reklamo sa NDI o kundi man sa DTI aksyon Brian. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz sumasabot sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon John, report gikan sa patrol. Aksyon Firing Line. Tiyan mo na ang dangtan nyo kati mga bintahuso. Way pa ka mo nakalambot, way pa ta ka-lockdown sa Bacolod, nag-custodial facility quarantine na kamo. Aksyon Firing Line. Ang lain landa kay si COVID-19 action hence madula na within these days abi sila ya makapabilin gihapon sa custodial facility sang NBI. Tiyan mo na ang karma kung kisa on the spot mo. Hindi gid magsalig sa tanan nga tiniyon, ano? Kag hindi gid ta mamintahuso sa kaangay nga tao. Kay mabalik ginaiya sa inyo. Action Firing Line. Tiara, las 8:57 mag-stay at home kita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid. Mga ka-aksyon, madapos ang nag-play
lain na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran
Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ay, ginendorso ka na sa inyo, mag-aksyon na sa aton sinipag bahatag sang Boss Dam Vlog sa inyo sa Kabataan, dapat maghatag sang maayo yang iskwilahan. Ginendorso na ton sa inyo ang First Academy of Skills and Technology Incorporated. Ini nagatanyag sang senior high school tracks academics kangay sang accountancy kag business management, humanities and social science. Mayaraman sila sang technical vocational livelihood, housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2, no? Kag diri mga kaksyon, makabisita kamo sila sining eskwelahan dira sa may RMD building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or pwede magtawag sa 700-9035. Ang the best nila di kay libre ang ID kag uniform. 275 pesos lang ang bulanan. 1,500 registration upon enrollment mga kaksyan. Suliton ko ha, ang ining eskwelahan amo ang Senior High School o kon First Academy of Skills and Technology Incorporated kag accredited din sila sa TESDA. Ang Evergreen Herbal Capsule ginendurso taman sa inyo, nagabalansi sa lawas naton ang Evergreen Herbal Capsule. Habon pang paligo kag pang pahamot amo ning Zanton Plus Herbal Soap na naman niya. Ang balanyos before matulog, Zanton Plus Herbal Oil mga kaksyon. So way ko matamyaw ang iban pasensya gid ha, way gid ko ka abot kada mo bisang balita nga kinahanglan nato ni inform gid sa mga gabi sa aton sining mga kauturan kita tanan. Buwas naman ta, no? Ang nagapamangkot yung nanubot sa lingon sang lockdown, enhanced community quarantine, buwas kay tagaan ko na priority para mahangpan nyo pagin husto na before matuman or ma-implementar ina diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Para mo sa nagatext ka naga-chat diri sa aton nagapamangkot ko na nung matabo sa lockdown o kon enhanced community quarantine. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sharuna Magbanwa, sa technical side we have Action Henry Pulgar, backup Action JM Baikin, sa News Center we have Action Ann Defensor, Eden Aboso and Dale Salazar. Mag-standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, magilibati tabwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa Bacolod, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!